Ang ini nga video, nagapakita sang ideya kung paano itudlo sa bata ang pagdrawing sang kurbada nga linya. Kung ikaw isa ka ginikanan nga gusto mapasanyog ang hibalo sa imo bata sa pagsulat o kung ikaw isa ka manunodlo nga nagakinahanglan sa mga materyales nga makagiya sa mga ginikanan para mabuligan ang ilang mga kabataan sa pagpasanyog sa ikasarang sini sa pagsulat, ang video nga ini makabuligid sa imo. Maayong adlaw sa tanan. Sa ato nagligid nga video, ginpakita naton kung paano magiyahan ang kabataan para mahangpan kag madrawing ang nagakalain-lain nga posisyon sang tadlong nga linya. Sa sini naman nga video, makaangkon kita sang ideya kung paano magiyahan ang bata sa paghangop kag pagdrawing sang kurbada nga linya. Gani, dali, updin ninyo ako kag kita magatuon paagi sa sini nga video. Welcome to Teacher Art, an educational channel where you can find tutorial helps for parents and learning resource designing ideas for teachers. Sa ato nagligad nga video, ginpakita naton kung paano giyahan ang bata sa pagdrawing sang nagkalain-lain nga posisyon sang isa katadlo nga linya. Antes makasulat ang inyong bata, kinahanglan niya nga mapasanyog ang fleksibilidad kag dexteridad sang iya nga mga kamot. Kinahanglanon niya ini para iya masulat sing manami kag klaro ang mga litra, tinagka kag numero. Sa sini nga buluhaton, kinahanglan naton ang mga masunod: lapis, papel, o kon bond paper. Kag ang bisan ano nga bagay nga nagakurba o kon nagapabilog pareho sang taklop sang garapon o kon mga sinsilyo. Sa aton pag-umpisa, i-review sa bata ang nagakalain-lain nga posisyon sang isa katadlo nga linya. Giyahi ang bata nga madumduman ang aktibidad nga iya ginobra sang ginatun-an niya ang nagakalain-lain nga posisyon sang isa katadlo nga linya. Ihambal sa bata nga patindog nga linya amo ang linya nga nagasunod sang direksyon nga halin sa ibabaw pakadto sa idalom o kon halin sa idalom pakadto sa ibabaw. Ang pahigda nga linya nga amo ang linya nga nagasunod sang direksyon nga halin sa nawala pakadto sa tuo o kon halin sa tuo pakadto sa wala. Nagahilay nga linya nga amo ang linya nga nagasunod sa direksyon nga halin sa ibabaw sa nawala nga bahin panaog sa idalom sa natuo nga bahin o kon halin sa idalom sa nawala nga bahin pasaka sa ibabaw sa natuo nga bahin. Matapos naton ma-review ini sa bata, isunod naton ang buluhaton para maintindihan sang bata kung ano ang kurbada nga linya. Ipakita sa bata ang konsepto paagi sa paggamit sa mga konkreto nga halimbawa nga makita ni sa sulod, sa guwa sang balay o kon sa palibot sang komunidad. This time, ginupod ko nga ako na po nga si Kian sa paglagaw sa simbahan sang Lavalas. Ginpakita ko sa iya ang mga masunod. Kurbada nga arko sang kampanaryo, ang nag-aarko nga puwertahan sang simbahan, ang nagakurba nga halintang kag ang arko nga daan nga groto. Pwede mo man mapakita sa iya ang mga nagakalain-lain nga kurbada kag pabilog nga mga bagay nga makita niya sa balay, pareho sa mga pinggan, tasa kag platito, garapon kag ang mga takop sini, sinsilyo kag madamo pa nga iba nga mga bagay. Pagkatapos mo mahatag ang mga halimbawa sang kurbada nga mga bagay nga makita sa palibot, himuon ta ang iya eksperyensya sa sini nga mga bagay bilang basihan sa iya pag-intindi sang konsepto para makahimo sang kurbada nga linya. Karon, ipakilala sa bata nga ang kurbada nga linya nagabaylo sang iya nga direksyon. Ipadumdum ang konsepto sang tadlo nga linya bilang pinakamalapit nga distansya sa tunga sang duha ka pintok. Pero ang ini nga linya wala nagabaylo sang iya nga direksyon. Pagkatapos, ipakita ang kinalain sang konsepto sang kurbada nga linya nga nagabaylo sang direksyon. Gamit ang papel, lapis, pabilog nga mga bagay, parehas ang takop sang garapon, platito o konsinsilyo, makaumpisa na kita sa pagpatigayon sang sini nga buluhaton. Gamiton naton ang tatlo ka mga tikang sa sini nga aktibidad. Una, ang ginagiyahan nga pagdrawing gamit ang kurbada o pabilog nga mga butang. Dason, ang ginagiyahan nga pagdrawing pero wala ginagamitan sang kurbada o pabilog nga butang. Kag ang independyente nga pagdrawing nga wala nagagamit sang kurbada o pabilog nga butang.
Sa pag-umpisa, gamit ang lapis, papel, kag sinsilyo o kotakop sang garapon, maghimo sang kurbada nga linya bilang halimbawa sa bata. Giyahan ang bata paagi sa pag-uyat sang iya mga kamot. Sa wala nga kamot, nakaptan niya ang kurbada akong pabilog nga bagay, kag sa tuo nga kamot, nakaptan naman niya ang lapis. Iplastar si Mayo ang papel base sa posisyon sang lawas sang bata, kag giyahan siya nga maghimo sang linya nga nagabase sa kilid sang papel. Pwede mo masundan ang pagdrawing sang pagsulat sang bata sang mga tinaga nga kurbada nga linya sa kada kurit niya sang linya. Ipahimo naton ini sa iya sing makapila ka beses. Pagkatapos, ipahigad naton ang mga pabilog nga mga bagay kag maghimo sang dugang nga kurbada nga linya. Pabuyan sa bata ang ginagamit niya nga mga bagay gikan sa iya wala nga kamot, kagiyahan ang bata paagi sa pag-uyat sang iya pangsulat nga kamot. Giyay siya sa paghimo sa kurbada nga linya kag ipahimo ini sa bata sing makapila ka beses. Pagkatapos sa sining nga aktibidad, pabayin lang ang bata sa paghimo sang linya nga wala ginagiyahan. Antes na siya pabayan sa pagdrawing, magprepara sa nagakurba nga linya nga gindrawing sang manipis kag himo sa utod-utod nga linya. Pwede mo magamit ang mga sinsilyo o kontaklob sang garapon bilang giya sa paghimo sa sining nga buluhaton. Para sa independyente nga pagdrawing, kag wala nagagamit sang kurbada nga bagay, pabayan ta lang ang bata nga makakonekta sang utod-utod nga linya para mahuman niya ang kurbada nga linya. Paagi sa imo instruction, pabayaan naton ang bata sa pagkonekta sa mga utod-utod nga linya sa papel nga wala ginauyatan ang iya mga kamot. Inganyuhon naton siya nga matapos niya ang iya ginaobra. Ipahimo ini sa iya sing makapila ka beses. Pagkatapos niya sa sining nga buluhaton, mag-aman sang dugang nga paghanas para mapasanyog ang iya abilidad sa pagdrawing sang kurbada nga linya. Mapasanyog man sini ang iya pag-uyat sang lapis kag ang paghulag niya sang iya nga mga kamot kag mga tudlo. Magprepara sang ulo brown sa papel kung sa diin may utod-utod kag kurbada nga mga linya kag nagapakurba sa lain-lain nga direksyon. Nagakurba pa ibabaw, nagakurba pa idalom, nagakurba pa wala, kag nagakurba pa tuo. Ipaubra sa iya ang ini nga mga buluhaton. Pwede mo man siya mahatagan sa isa pagid kabuluhaton, ang pagsulat sang pabilog, gamay o kung dako nga bilog. Dako nga letra sang S, C, kag O. Ang ini nga buluhaton kinahanglan sa pagpasanyog sang iya abilidad sa pagsulat. Sa sining nga aktibidad, ginapasanyog naton ang abilidad sang bata sa pagsulat, dala naman ang paghulag sang iya mga kamot, pareho sa pag-uyat sa lapis kag kung paano niya obrahon ang kurbada nga linya. Isa pa kay kasarang sang bata nga aton ginapasanyog sa sining nga buluhaton amo ang pagsunod sang iya mga mata sa ginaobra sang iya mga kamot. Wow! Nagmadinalag-on ka sa paggiya sa imo bata para maintindihan niya ang kurbada nga linya kag nakaangkon sa ikasarang sa pagdrawing sini. Congratulations! Sa masunod naton nga mga video, aton itudlo sa bata ang pagsulat sang mga letra sang alfabeto. See you in our next video. If you have seen this video of value to you, please give this a thumbs up by clicking the thumbs up icon and have access to more videos by clicking the subscribe button and hitting the bell below.